Duha ka separado nga anti-illegal gambling kag duha man ka separado nga anti-illegal drugs operation ginkasa sa Bacolod City Police Office. Yaring balita nga aton gintutukan. Dako ang paghinulsol ni Maria Manuela Ledesma matapos sa dakpan upod ang iyang mga abyan nga nagasugal sa ila lugar. Agod hindi madalman sa sulod sa presuhan. Gindala sini ang iyang mga isda nga nasulod sa plastic nga daw kasubong kuno sa iyang mga bata. Ito nadudlat ang gid ko. Budlay. Labi na hindi ka sanay sa mga munay nga sitwasyon, blaw. Budlay gid kayo, ya. Abi nyo, basta hindi mo ba maranasan nga pareyo nga makulong ka, do sa wala na mo, pero kung maranasan mo, galit ka magmahay, bla. Isa lang si Ledesma sa ginapahayag sugarol nga gindakop sa BCPO sa ilang ginpabaskog nga anti-gambling operations. Kahapon, ginaresto man sa Daykasiano Kantor, Edwin Tandog, Ronel Tamagos kag Rafi Tanggote matapos sa aktuhan nga nagapusoy sa Barangay 8. Sa Barangay Mandalaga naman, dakop ang 39 anyos sa si Arnie Obenya kag 23 anyos sa si John Ray Diaz nga nagapustahanay sa hampang nga uno. Bail nila sila is 36,000. So kung mag-motion to reduce bail sila, basi papanaugon hasta sa 30,000. So dako gihapon nila. Asod-asod man ang anti-drug operation sa Bacolod City. Kagabi, naging subject sa drug bypass operation ang 31 anyos nga si John Mark Flores sa Barangay Sefania. Balor 27,000 pesos ukon 4 ka gramo sa suspected shabu ang nakuha sa iya. Sa Barangay Mansilingan, gindakop man sa operasyon sa Day Roberto Bantilan kag Daryl Henovea, lunsay mga taga-Purok Kabugwason. Masobra 50,000 pesos ang estimated value sa droga nga nakuha sa mag-abyan. Ubod Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.